Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong bata niyo mga kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Coastal Highway nga mag-aangot sa Pulupandan via Bacolod City padulong Victorias tuyo nga masuguran sa 2025. Biktima sa recruitment scam sa Castellana nagpangayo sa bulig sa NBI. Senior citizen patay bangod sang away sa duta sa Banwa sang Isabela. Barangay kag SK elections barayon sa Negros Oriental pero ipaidalom ang probinsya sa Comelec control. Kag sa Good Vibes, 101 years old nagpa-enroll sa alternative learning system. Pinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, sister-city relationship ang ginadihon sa tunga sang Tahara City sa pungsod Japan, kag Bacolod. Sa pagbisita sa pila ka mga opisyales kag tiglawas ng Tahara City sa pungsod Japan kay Mayor Albi Benitez na istoryahan ang pagpabaskog sang economic kag development initiatives pinaagi sa sisterhood ties. Ginsiling ni Mayor Benitez nga interesado ang Tahara City nga magbulig sa Bacolod pinaagi sa paghatag sang job opportunity sa caregiving, farming kag iban pa nga human resource management engagement. Suno kay Local Economic Development and Investment Promotions Officer May Liamas, handa man ang Tahara City nga mag-collaborate sa syudad para sa pagtukod sa water purification project sa mga komunidad nga ginakulang sang mainom nga supply sang tubig kag ang mapasanyog ang bioethanol production. Kabahin sa mga pungsod nga mayara na sang sisterhood ties ang Bacolod amo ang sa Estados Unidos, Canada, Taiwan kag South Korea. So what the city is planning to do right now is to start developing Nihongo classes, the language and culture classes, so that they not only have the technical skills, but they also have the soft skills in preparation for deployment. So how soon will this happen? As was shared by Mayor, we probably need to visit and take a look at the options so that when we come back and finalize the agreements, then at least it would be mutually beneficial. Sa number 9, may 13 na ka mga kaso sa rabies sa Ido ang na-record sa Negros Occidental humalin sa Enero tubtob Agosto 30. Sa nagligad nga tuig sa kasubong nga tion napulo ang rabies cases nga na-record. Sunod sa kay Dr. Placid Alemana, ang provincial veterinarian, sa 13 ka rabies cases, duha diri ang gikan sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City, kag 11 naman ang gikan sa nagkanilain nga mga banwa ang syudad sa probinsya. Manubong ang accomplishment sa bakuna kontra rabies sa karon. Sunod kay Alemana, 30.62% pa lamang sa target nga mga ido nga babakunahan ang nalabot. Patag niya, inibangod nga may mga LGU nga wala tigayon makabakal sang nagakaigo nga supply sang bakuna. Sunod sa iya, dapat may counterparting ang probinsya kag mga LGU sa rabies vaccine. Sa September 28 World Rabies Day, angot diri ang pagpatuman sa pagpabaskog sang kampanya sa bakuna kasubong sa responsible pet ownership. Do kanubo-nubo sang aton nga vaccination because nga hindi tanan LGUs nag-purchase ang vaccine, no? So kita sa province nag-purchase makita vaccine kay ginatag sa LGU pero hindi na siya maka-pick up o hindi siya sufficient, no? Nga mabakunahan ang tanan, no? That's why this coming September 28, which is the World Rabies Day day celebration, so gina-promote agad nga ang mga ido dapat dagkuring bakunahan. Sa number 8, syudad sa Bacolod ang ginpasidunggan bilang most business-friendly city sa pungsod. Sa ikatatlo na nga beses, liwat nga ginpasidunggan ang Bacolod LGU bilang most business-friendly city sa ginpatigayon nga awarding rights ng The Manila Times para sa top Philippine model cities and municipalities sa 2023.
Sanday City Councilor Thadi Saison, Ang Alvictor Espino, Celia Flor kag Simple Distrito ang nagbaton sang award sa Diamond Hotel sa Manila. Para kay Saison, dugang oportunidad sa investment ang sarang matigayon para sa Bacolod paagiman sa nabaton nga award. Ginsiling mani nga ang pasidungog patimaan sang paghatag prioridad sang syudad sa nagalambo nga mga negosyo. Ang Bacolod ang naging consistent man nga nagapanguna nga recipient sa Business Friendly Award gikan sa Philippine Chamber of Commerce and Industry. It shows that the city of Bacolod is already in the map. This is good for our investors that we were chosen as business friendly. Advertisement naman kung mo ilang taon, no? That you go to Bacolod and to invest in Bacolod. No? So, ang unang bintahan no, to win this award. Sa number 7, sa Banuasang Isabela, isa ka senior citizen patay bangod sang away sa duta. Patay si Bienvenido Alvarez, 63 anyos, matapos sa ginbuno sa iya nga himata bangod sang away sa duta sa sitio Gusa, Barangay Banugbanog, Banuasang Isabela, Lunes ang aga. Ang sospek ginkilala sa kay Rolly Basilio Alvarez, 42 anyos. Suno sa kay Police Captain RJ Dangarang, ang hepe sang Isabela PNP, ginsaway ni Rolly ang biktima nga hindi maglabay sa iya nga duta. Nagsabtanay sila kag ginani na lang nga ginlabo ni Bienvenido ang sospek sa tiil, gani nagbalos ini. Ginbuno niya ang biktima gamit ang binangon. Ginihagaw padala sa ospital ang biktima apang deklarar nga dead on arrival. Voluntaryo nga nagsungka sa kapulisan ng sospek kag magapakatubang sa kaso nga homicide. Sa number 6, presyo sang baboy sa mga merkado sa Negros Occidental ang estable. Sunod sa Provincial Veterinarian, may nagakaigo nga supply. Sa September 18, yung report ng Provincial Veterinarian sa kay Governor Eugenio Jose Lacson, 295 pesos ang na-record pinakamahal nga kilo sang baboy sa merkado. Kag ini sa Pontevedra kag La Carlota. Pinakabarato naman sa Hinubaan, 210 pesos ang kilo. Sino kay Dr. Placida Lemana, ang Provincial Veterinarian, nagnubo ang kadamuon sang baboy nga napagwa gikan sa probinsya bangod sang pag-cancel sang Bureau of Animal Industry sang Certificate of Free Status sa mga baboy gikan sa La Carlota, Valladolid, Cabancalan, kag Pontevedra, tugaman sang damlag pa ASF cases sa Negros Occidental. Para tigayon nga makapagwa sang baboy, dapat mayara sang RAS o kung Recognition of Active Surveillance kag subong ang Sipalay City man lamang ang mayara. Ini ang rason nga may nagakaigo nga supply sang baboy sa Negros Occidental, labi na ang Lilitsunon. Ang na-ship out nga mga baboy sang Agosto, 3,216 lamang. Sang July, 4,142 ini. Susubong, ginhingagaw nila, dispose naman, kay tungod nag-abot na siya, 165 per, So, ang mga farmers, ginagrab nila ang opportunity, no? So, nakita natin sa Facebook man, sa mga association, nga grabe dira ila, baligyaanay sang ilang nga baboy, no? It means, kaya nakita natin nga kung gusto ta mag-order litson, ara man dayon ng litson. Oo. Kung nakita natin nga ang karni, ang baboy, ara gid sa market. Kay kung may shortage, it means wala na, kag mahal siya. Sa number 5, 27 ka mga rice retailers sa Bacolod City ang magabaton sa financial assistance gikan sa DSWD kag DTI sa Huwebes nga adlaw. May 41 pesos na nga per kilo sang bugas sa Libertad Public Market. Hindi matapos man nga nagsunod ang pila ka mga rice retailers sa ginapatuban nga price ceiling pinaagi sa bulig sang local government unit nga amo ang nagagiya para makabaligya sila sa mas barato nga bugas sa Bumalakal. Pero isa pa lang sa 159 ka mga registered rice retailers sa Bacolod ang nakabaton sang 15,000 pesos nga financial assistance halin sa DSWD kag DTI. 36 naman ka mga rice retailers ang natagaan sang ayuda sa pila ka mga banwa ug syudad sa probinsya.
Sunod sa kay City Administrator, Attorney Pacifico Magharit III, natala na ang aliwat mag-release sa ayuda ang ahensya para sa kapin isa kagatos ka mga rice retailers kag may 27 diri halin sa Bacolod City. Ginatanaw naman ni Mayor Albi Benitez nga sa padayon nga pagdubo sa presyo sa bugas, kadungan sa pagsulod sa local supply sa bugas, mahimo nga sa madason nga sinemana mag-stabilize na ang presyo kag hindi na kinahanglan ang price ceiling sa produkto. We have to get the list from DTI, but I would assume most of them are from the three main markets of Bacolod. Sina-pan pa nila, no? Sina-screen pa nila ang exact, no? Pero there are several. There's more that should be given, not just the 27. Sa number 4, 48 na ka mga salakyan, lakip na diri mga depasahero nga jeep nga wala sang prangkisa ang na-impound sa Bacolod. Humalin sang Setyembre 11 tubtub 15, may 40 na ka mga traditional nga jeepney ang na-impound, pinaagi man sa Joint Road Inspection sang Land Transportation Office upod sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kag Bacolod Traffic Authority Office. May duha man ka mga modernized jeepney, 3 ka mga taxi, 2 ka motorsiklo, mga van ang na-impound sa LTO office sa Barangay Mansilingan. Sunod kay City Administrator Attorney Pacifico Magharit III, kalabanan sa mga biolasyon nga nakitaan amo ang mga unregistered ang mga salakyan o kung hindi gani expired ang Certificate of Professional Competence o kung licenses sa mga driver. Kag may natukiban man nga fraudulent documents. Ginpatag na ni Maghari nga ang pagpatuman sang road inspection kabahin sang tikang sa mga otoridad batok sa mga kolorum nga mga salakyan nga nagabiyahe sa syudad. Sa number 3, isa ka retired teacher nga luyag kutani mangin katapos sa Philippine Coast Guard na nagpadulong sa NBI Bacolod kay nasang agagod magpangayo sa bulig. Ini matapos mabiktima sang scam, may angod sa pagpang-recruit sang PNP. May 121,000 pesos ang kabilugan nga ginpagwa nga kwarta sang aton ihinago sa ngalan nga Rina para sa pag-process ang iyang application kag pagsunod mismo sa Philippine Coast Guard. Tagala Castellana man siya pero ang iya transaksyon natabo sa Bacolod sa tong June tubtub July. Sa nagligad nga semana, nagwa man ang pila ka mga tagreklamo. Sunod sa kay Major Nelson Amsiwen Jr. ang OIC sang La Castellana PNP. Ginreport sa mga tagreklamo sanday La Castellana Councilor Donato Dumagit alias Natnat kagang isa kaging kilala kay Mary June Tagua de los Santos nga nagtanyag sa pag-facilitate sa ila application sa PNP nga may kabaylo nga bayad. Ginasili nga may 45 sila nga na-recruit. Nagalawom si Rina nga kuntani mabawi ang iyang ipagwa nga kwarta ilabi na nga ginprenda pas ang iya nga amay. Ang ila nga uma sa handom nga matigayon ang iya nga pagsulod sa Coast Guard. Mas nagasalig siya sa NBI sunod sa iya ilabi na nga ginareklamo niya ginaaligar may mga contact man mismo sa PNP. Ang gobyerno probinsyal ang magabulig man sa mga complainant sa ilang pag-execute sa affidavit sa La Carlota Prosecutor's Office. Ginapaabot ang formal nga pagpasaka sa reklamo batok sa 2 angot sa milyon ka pesos nga recruitment scam sini nga semana. Sunod sa konsihal sa interview sa XFM, ang isyu batok sa iya may angot sa politika. Wala naman nalabot si De Los Santos. Bali nagalaom ka dahil nga makuha mo balik ang kwarta mo. Oo, ma'am, kay ang among kado ang mga adulta, wala naman ma'am, pagambal naman na wala kami sa kwarta nga ibayad, hambalya ng iprinda lang ang inyo, danay nga kampo, kasi ng pagka-training nyo, may kwarta naman ka muna, dahil makaloan na ka mo. Amo ganda Pila kaya hektarya ang lupa? Nang kulang-kulang 1 hectare, sir. Pero ang kaloy lang, kabla sa amon, sir, kiklabanan, gidya nga mo, nga kampo, lapit na gidya tani ipatapas. Sa number 2, Barangay kag SK election sa Negros Oriental sini nga Oktubre ang madayon. Sa pihak sa ginaduso nga pagpaisod sa barangay kag SK election sa Negros Oriental, ginanunsyo sa Commission on Elections nga madayon ang piniliay sa Oktubre 30. Sunod kay COMELEC Chairperson George Garcia, ipaidalo man sa COMELEC Control ang bugos nga probinsya base sa nanging desisyon sa COMELEC and Bank.
Dugang pa ni Garcia, madamo sa mga residente ang nagapabor nga dayunon ang piniliay sa probinsya. Bangod sini, ang COMELEC na ang may otoridad sa pagpatuman sang peace and security sa bilog nga probinsya sa bugos nga election season. Ang PNP kag ang AFP ang magakuha lamang sang mando gikan sa COMELEC sa pagpasiguro sang matawhay nga piniliay. Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Multi-billion pesos nga Coastal Expressway nga mag-aangot sa Victoria City sa Pulupandan via Bacolod City ang ginaduso sa karon sa Regional Development Council kag DPWH. May report si Nico Delfin. Sa Barangay Sumag, masami nagaginutok ang mga salakyan nga kalabanan nagabiyahe halin Bacolod Pasur nga bahin sang probinsya kag vice versa. Gani sa gintambungan nga Belt and Road Summit sa mga city officials sa Hong Kong, isa sa anom ka mga project proposal nga naduso sang syudad among Bacolod Coastal Tourism Road Project nga magaangot sang Barangay Banago kag Punta Taytay sa Bacolod. May 17 kilometers ang kalabaon sang Coastal Road Project nga suno kay Mayor Albi Benitez, magaangot sang Coastal Expressway nga ginaplano magaangot sang Victoria City pakadto sa Banwa sang Pulupandan. Plano sang syudad nga masuguran ang proyekto sa 2025. Study ang aton DPWH from Banago all the way to Victoria City. So isa sa ato nga ginapaginsarman to decongest ang atong Lacson Street kay isa sa pinaka main arteries ng City of Bacolod is to have a coastal road that connects Sumag to the Banago feasibility study sa Banago to Victoria City. And on top of that, na storya namon naman sa DPWH, nga may kita halin sa Pulupandan to Sumag to Banago, Banago to Victoria. So it's a whole coastal stretch. Suno kay Benitez nga muman ang nagaserbe chairperson sang Regional Development Council, posible magalawig sa 7 ka tuig ang ginalauman nga simultaneous construction sang multi-billion project. Ang Coastal Expressway kabahin sang pagpanghanda para sa igatukod man nga mega bridge project nga magaangot sang Negros kag Guimaras. That will be in the billions for sure. No? Ginatapos po ang feasibility study between Sumag to Banago. I-extend ko na nila, nagkita na kami ni RD sa airport 2 days ago. I-extend naman nila from Sumag to Pulupandan. Anong maunayan, ang bridge or that coastal expressway? Well, dapat dungan. Nalakip man sa mga project proposal nga ginalauman sang syudad nga mapondohan among bus rapid transit, renewable energy project, smart city, underground cabling system kag home housing projects. Ang Belt and Road Summit isa ka premier economic platform kundiin ang pungsod China isa sa mga nagapresentar nga financier para sa mga proyekto nga sarang makapabaskog sang economic opportunities kag linkages sang mga pungsod sa Asia, Europa kag pati na sa Middle East. Does it mean that most of the investments will come from China? Isn't that a little scary? Well, not necessarily. The Belt and Road Initiative is found in Africa and other South American states, countries, usually for infrastructure. May ara sila funding and infrastructure projects. Ang aton niya, we are tapping the awareness side of this initiative. Handom sang syudad nga makapangita pa sang duga nga pondo para sa mga major infrastructure projects sini nga sarang man matigayon pinaagi sa public-private partnership, mga grants kag iban pa. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros. Sa Good Vibes sa Bago City, sa ka 101-year-old nga lola ang nagpa-enroll sa alternative learning system. Suro sa iya, humalin pa man sadto, wala siya nakaagi eskwela. May report si Romeo Subaldo. O, sige na ka mapuli ko, may obra pa ko. Ha? Bilin ka lang di kayo may ginatunan pa kami eskwela ka, ha? Sige na. Amo sini ang eksena sa klase ni Ma'am Geraldine Senieres sa may purok kulang duta sa Barangay Lagasan sa Bago City. Ang 57 anyos nga si Felizardo Romano ang nagalisensya sa iya 101 years old nga misis nga si Nida de la Peña Romano nga ibilin lang siya kay may trabaho pa ini. Gindulong niya lang ang iya nga misis
Sa iya sini nga klase pero kinahanglan niya nga magbiya. Ginaangga niya si Nida para hindi mag-ingos. Sige na. may babalik. Sir. Subong palang abi si Lola Nida naka-eskwela pinaagi sa Alternative Learning System. Istorya ni Lola Nida, wala gid siya nakaagi eskwela. Nakahibalo siya magsulat bangod ang iya nga mga kabataan, amo man ang nagtudlo sa iya sadto. Kung makatsyempo, ginatuluan man siya sa mga maestra sang iya kabataan. Sa eskwela ang mga bata, ginatunan nila ko. Di, karong kay waay na sila. Waay ko katapos ka, tunan nila ko pag basa-basa pero hindi santo. Tapos ang pagsulat, amo na, ginatunan ko sulat, ngalan ko, pilido ko, amo nang na, pero hindi ko kamurot nga daan magkuhan kaya hindi ko kakita. Ang mga classmates niya, ang mag-asawa nga Angeles kag Emmanuel, mga senior citizens man. Katupad lang nila ang mga pamatanon naman nga estudyante man ni Ma'am Senyeres ALS. Ang compound sa purok president nga si Arnaldo Apruebo ang ilagin convert bilang outdoor classroom. Diri sila ginatudluan magbasa kag magsulat ni Ma'am. Ini sila gusto tunan mo. Kung si nanay gusto iya magbasa, ang ihatag ko man sa iya pati naman sa reading at spelling. Si tatay naman yung gusto iya English, amo naman ang akon i-prepare naman nga materials para naman sa iya. Si nanay elementary, miskin ano lang yan ay no, na pabasa lang gyapon. May lain na sila nga module nga para sa ila. Isa kag isa sa ila, lain-lain ila gusto tunan. Amo nang ihatag. Depende sa needs nila, ma'am. Oo, depende sa needs nila. Hindi ta magtudlo sang akon nga gusto lang din nga itudlo. Si Lola Nida, ginabudlayan na makabati, kag hindi na masyado makakita pa pero interesado siya sa gihapon nga magtuon para hindi maisahan kung ginapapirma sa mga dokumento. Nagapasalamat siya nga natagaan siya sa kahigayunan nga makatuon. Hindi ko kakita mayo. Pero ikaw interesado ka man magtuon? Ha? Interesado ka gyapon nga magtuon, magsulat ka ba sa... Makasulat niya sa ngalan ko, makabalo Pero gusto mo pa matunan, di ba? Gusto mo? Pero hindi, oo. Pero hindi ko ka basa maayo kay hindi ko ka. Hindi, tuluan ka kanina ma'am. Tuluan niya ka. Gusto mo na? Ani, pasalamat makuntunan ko ni ma'am kay para makabalo-balo mako. Bulan sang Hunyo, isa si Nida kag ang iya mister nga si Felizardo sa mga ginkasal sa mas wedding sa Baguio City. Sa makita ang balita, ginpangita siya ni Ma'am Senyeres kag ginusisa kun bala nakatapos siya sa pag-eskwela kag kun bala interesado pa siya nga mag-eskwela kag wala gid siya magsala. Kaina, panugod pa lang sang ilang nga klase. Kadtuan si Nanay Nida kag ang iya nga mga classmates kada semana para may panibag-o nga matun-an. Sunod pa kay Ma'am, hindi lang para sa mga pamatanon ang ALS, pwede man ini sa mga senior citizens kay man ang edukasyon, wala sang may ginapili nga edad. Barb, ang beauty naman isang alternative learning system sa gobyerno, takay man wala may ginapili nga edad, no bata or tigulang pwede makasunod sa program nila. Katahom tod ning isang programa. And of course, the inspiration nga makuha naton kay Lola nga 101 years old siya, wala sa may nakaupang sa iya nga desire to learn pagit. Education never stops nga pa wala ga pili edad. Kagapuyan itong mga balita sa Negros Subungan lang. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat ba na siya eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.